Attorney, how are you? Good morning. Sa imo action art mayong aga man sa imo tagpalamati. Tidra sa imo, sir, why siyang nagkadto nga aga pa o kon halin paghapon nga pangayo buling nga naka-experience sining muning sitwasyon? So far wala man. That is why si Mayor Action Art nagpagwa sang statement pagi sa aton nga hangyo sa aton kapulisan to intensify police visibility, no, whether it's true or not. Ang aton nga prioridad ang bali Mayor albi is the security and safety sa aton mga estudyante, sa aton mga pumuluyo. That is why he asked the Bacolod City Police Office nga mag-intensify sang i-action. At the same time, nagapangabay man siya sang vigilance, no, sa aton mga pumuluyo. Kasi for example, you have to monitor sa aton mga kabataan kung oras ang pagbuhi dapat mapuli sa insakto nga oras, no, kag i-monitor kung diin sila nagakadto kay di layo sila sa ilang mga ginikanan, no, kag kung may mga ara sang problema nga nagakalatabo or may mga suspitsoso nga mga insidente, mag-report insigida. Ang suggestion ni Mayor, mag-report sa aton school authorities, mag-report sa aton sa police, no, ang eskwelahan mismo magtawag sa police, no, kag mangayo sang aksyon. And on the other hand, ang si Mayor nagaayo man sa aton mga eskwelahan nga to add additional security, no, is to install sa mga CCTV sa mga eskwelahan para nga at least may safety ang aton mga estudyante. But on the other hand, he discourages also sining pagpalapta kag ginaapilar niya sa publiko ang pagpalapta sa mga fake news. You know, ang pagpalapta sina is counterproductive. Nagakos sina sang alarm, nagakos sina sang panic sa aton mga pumuluyo. As what you have said earlier, Action Art, ang mga ginikanan ginanerbyos, no, wala man rason. Ang mga kabataan hindi mag-eskwela. Ti ang mga lulo kag lula naton ginakulbaan, no, ang mga estudyante hindi mag-eskwela. Ti ano ang epekto sina, no, because what we are doing by spreading this fake news is counterproductive and will cause somehow harm sa aton mga pumuluyo. That is why he appeals to everyone to be circumspective, meaning pag magpaminsar ana hindi ana mag-share sang mga kunano nga mga post sa Facebook unless nga may ara sang kamatuoran. Ang Aha. kung may ara sang problema, Action Art, ang pinaka-action nga himuon mo is kung ara ka sa eskwelahan, mag-report ka sa security sa eskwelahan, no? Kung ara ka sa sagwa, may mga magtawag sa pulis, mag-report sa barangay, magpangayo bulig sa aton gobyerno. That's why the city is trying to act on this one pagi sa pag-monitor sa mga sitwasyon naton. But so far, except sang kaso ni Pearl June, it is one of the thing nga ginatagaan sang seryoso nga aksyon ni Mayor. That is why he had condoled with the families ang ining tragic death sa isa ka grade 10 estudyante. Ah, And he also directed our BCPO Action Art nga mag-coordinate, no, kag ang Station 9 nga mag-imbestigar sang matulid sa ining natabo nga kamatayon sa isa naton ka grade 10 nga estudyante aha. didto nga nasapuan sa La Carlota, kag mag-coordinate sa La Carlota City Police para nga nato, no, mabantayan kag matagaan sa aksyon ining kaso. Okay. So anyway, ang aton malang diri kay may isa gani nga post kay ina nga van nga itom gin-zoom ko. May logo man to sa city nga sa libre sakay. Gani, amo na. Agari na, amo na, no, iyan agin nag-clarify na Ah, nag-clarify na ang biaton syudad nga iya ato ya sang syudad nga libre sakay, no. ah, Nagakadlaw gani gin-interview ko ni isang isa man ka reporter ah. nga turni kami to ang nagasakay. Oy, ay gali. Sila nga, meaning hindi na muna bala hindi na matuod. That is why Okay. Aha. spreading fake news is counterproductive. Pero actually ako mas nami ni tani nga alerto ang tawo no kag very active on social media kay kabalo katuod ko may ara sang crime mamatabo kun amo ni ka-active ang tawo nga mag pagwa abi kag kaisog nga mag panugid kung sino ang naghimo sang crime at siya kumasolve din ka pulis bro. Oh, that is correct. Di ba? Amo na gani yung mga ano gida do ay man do pang post lang kung sa ano pa bala sa social media pati Pang trending. pang trending na nga Ah. mga ano Aha.
Anyway, sundo na to ning importante nga may official statement sini nga agang ginpagawa na si Mayor Albi, and matuod man kag hindi, ang police visibility is the name of the game nga kinahanglan makita sa taong kalmadong tao nga may pulis ka damo sang pulis ni araw-araw nga masigi pa sila. That is correct. Amo diri gani sa singkang way labot sa aton mga tanod, no, ang aton mga traffic personnel gin-deploy man namon ang amon mga auxiliary teams para mag-assister sa mga estudyante. Kag kung gabi mo ang pagbantay sa palibot, kagabi gani galibot-libot ko action art para nga at least nang makita kag mabatsagan sa aton pumuluyo that we are concerned with their safety, and whether it's ng true or false nga report, at least ara kita nga nagagiyo. Okay. Sige, adason lang ko ma-interview si mo sa iban nga mga issues sa kay kahapon may nagutik sa ako niya planchado na bla parimo ang party sa eleksyon sila ko. Ulaton ko lang official statement kay sila ko ba si mambal pang tao karon ya do ga drawing si Artaw. Congressman Greg. Ha? Ba si mambal sila niya do nag political analyst ka na subong. Pero why pa ang official statement? Pero tuod nga plansado naging ban attorney? Ako sa tutod lang hindi ko kasabat sina nga pamangkot action art because I am not authorized, no. Kag wala pa man gid sang basta ang ako lang nahibaluan nga ang pinagsamahan, ang pag-abyanay kag ang pag-uptanay, both personal and political ni Mayor Albi kag ni Congressman Greg is strong and will not be deterred by any mga intriga o whatever ng mga actions ng iba, no. That is why they will make a statement soon. Gani. Anyway, salamat attorney for the time. God bless kag halong gid permi. Salamat pigbayong aga. Action Hotline. Wala tonda na no nga may official statement na gid kag sila mismo ang maghimo sa announcement regarding